ng mga alternative medicine doctors na pinangungunahan ni Doc Ramil Uy. Impormasyon sa ikaayong lawas. Pag may tisi para aron mo aptika, pag may tisi mo tungod ang may tisi puno sa vitamina, pag may tisi mo barato na o pipig-ibo pa. Tungod ang may tisi alkaline vitamin C mulawas active pirmi dili nakakapuyon tungod sa may tisi. Mighty C, ang alkaline ng vitamin C. K5 News FM. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin na parating sa bawat busis na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May song! Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM, ang kampiyon sa show! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampiyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, kampiyon na radyo. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM, Iloilo 88.7.
Oras sa K5 News FM Philippine Standard Time. Good morning! Alas 4:35 sa aga. Balitang K5 sa umaga. Balitang K5 sa umaga. Ang inyong tagapagkising tuwing umaga. Ito ang Balitang K5 sa umaga. Balitang K5 sa umaga. Ang kalipunan ng mga balitang lokal. Balita sa loob at labas ng bansa. Balitang K5 sa umaga. Magmamatsyag sa mga kaganapan tuwing umaga. Kasabay ang paghahatid ng mga presyo ng bilihin sa Bantay Merkado Update. Balitang K5 sa umaga. Balitang K5 sa umaga. K5 Ray Espeja Umalay para sa Balitang K5 sa umaga. K5 Ray Espeja Umalay para sa Balitang K5 sa umaga. Hoy! Gising! Bugtaw ng mga ka-K5, it's a Monday morning sa aton sining pagpangalagad and welcome back to myself. Idlaw mata sa inyo ba? I miss you! Good morning, good. Sa aton sini 44 tanan ka mga live viewers nga nakatutok sa aton sini pagpangalagad subong aga sa palutuntunan sang K5 Balita sa umaga. Ining aton sini paribago nga time slot mga kabyanan sa aton sini pagpangalagad sa inyo sa 88.7 K5 News FM Iloilo ang numero 1 nga istasyon sa syudad sang Iloilo. Ang K5 News FM Iloilo mga ka-K5. Kamusta ang inyo sini nga bugtaw? Subong nga aga. Foro. Maramig ang tsimpo pero kung kaysa maginot man. Foro de los Pueblos. Puro de los Pueblos yung katumukan tadi aw. K5 Ray Espeja Umalay para sa Balitang K5 sa umaga. Ang importante subong nga aga nakabangon na kamo, nakatulutimpla kamo sang DTX Coffee Mix, may kape ka na, nakadetox ka pa para mainit-initan ang tiyan nyo dira bago kamo magkadto sa inyo sini nga mga talamnan, no? Bago kamo magpagumpra sa inyo sini nga mga kolumprahon sa merkado publiko sa aton sini nga mga ka-K5, no? Ang api kamo anay klinika DTX Coffee Mix, no? May kape ka na, nakadetox ka pa para ang imo sini nga tiyan healthy perme. Sa aton sini nga mga ka-K5, Ray! inom ka mo sa mga suplemento ni Dr. Amel Itangoy, ining mga DTX 500, Klinika D3 Bio, no, sa aton sini nga mga ka-K5 Mighty C, alkaline-based vitamin C, muning mga proteksyon naton sa lawas naton every morning mo. Every time nga aga ka pa nagabugtaw, no, sa aton sini nga mga ka-K5, dapat energetic ng imo sini nga lawas. No, sa aton sini nga mga ka-K5, sa mga aga pa nagabugtaw, inom ka mo sang vitamins, inom ka mo sa mga suplemento, and at the same time, sa aton sini nga mga ka-K5, mas maayo gina nga naga-exercise ikaw everyday, no? Naga-stretching ikaw dira, naga-sumba ikaw dira, no? Sa aton sini nga mga ka-K5, amo nang pinaka-importante sa tanan, no? Para at least ang imo sini nga energy aga pa nagabaga-baga bla nagalalawas ang imo sini nga
energy sumungaga. No, hindi ka magpaluya sa aton sini nga mga ka-K5 kiti ambal gani ni Lord. Every gising is a blessing. Kay gani dapat magkalipay kita nga nakabugtaw kita mga kabyanan, no, kag natagaan kita sang panibag-o nga tiyempo mga ka-K5 para magubra sang maayo sa sini nga kalibutan, no? Sa ngalan sa aton sini mahal nga Ginoo gani happy kamo dapat kag energy kamo dapat ha sa aton sini nga mga ka-K5 sa tanan nga mga nagapamati sa aton sini nga pagpangalaga. Nami mag-exercise kita danay gamay, okay? Ma'am Bibian pagtulunan, Ma'am Nadilin Sautong, Sir Jasper Jan Linterna, Rex Dorenela, ma-exercise kita naya, okay? Si Wingwing din na tuman. Wingwing. Si Wingwing din na. Wingwing. Ang aton sining suki nga, no? Suki nga ang balya sa akon kagabi, pwede man sa kuno mag-exercise, ari mo kay pa-exercise yun, ta sa aga pa, binya guro ga joke-joke ako siya. Abi ya guro na langoy lang ko ha. Wasak balong ginatudtuod ko gina. No? Ang balya ko no, sir, mano ko buwasan ba ko, mano ka, ma-prepare ka blita ha? Di pwede mag-exercise na lang ko. Ang balya sa akon, ti ari mo kay pa-exercise yun, tagid man ka. Yan, naibig sila daw na, simple basic lang Pwede ka magpungko, pwede ka katindog, pwede ka tumbling. Are. Mag-exercise tayo tuwing Andalangin, babak up sa tech na tondo, hindi ba tiyon niya ang speaker. Mag-exercise tayo. Rara. Na? Tumiglang. Mag-exercise tayo tuwing umaga. Tuwing umaga. Tuwing umaga. Mag-exercise tayo tuwing umaga. Upang ang katawan natin ay sumigla. Pag sa gabi, magag kang matulog. Sa umaga, magag kang gumising. At agad mag-jogging-jogging. Sa plaza magtambling-tambling. Ay ipapaling-paling at baywang mo ay pakiting-kiting ang braso mo. Kamay ay susuntok-suntok sa hangin. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Walo, pito, anim, lima, apat, tatlo, dalawa, isa. Mag-exercise tayo tuwing umaga. Tuwing umaga. Tuwing umaga. Mag-exercise tayo tuwing umaga. Upang ang katawan natin ay sumigla. Sa gabi, maaga ikaw tulog. Sa umaga, maaga ikaw gising. At agad mag-jogging-jogging. Sa plaza magtambling-tambling. Buwas perfecton mo na buwas i-exercise mo ng imong stepping kaya do matya ko do ikaw ganda ka kinanglan sang exercise subong agay. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Si Wing the Great, no? Sang aton sining news center. Sa aton sining mga ka-K5 to every morning siya na matudlo sa inyo sang exercise wala labot sa matag tagit sa sang mga impormasyon kag balita sa inyo kadaaga. Si Wing ang ma-exercise sa inyo. Sa aton sining mga ka-K5. Ang bali Ma'am Mabing Space J ka kampiyon Ma'am and Ma'am Nimpa Tahala, congratulations kag maayo nga aga ka K5 Ray Umalay. Salamat gid. Sa aton sining mga kabyanan, salamat gid. Hudlom Montena daw wala man gani si Ma'am Wingwing naghulago ay sos. Wala ka muna kakita sa iya sining damo. Sa aton sining mga ka-K5. Alas 4:44 ang oras sa aton sining pagpangalaga diri sa K5 News FM Iloilo, K5 Balita sa umaga. Kaupod ninyo mga kabyanan ng inyo nga abyan sa kahanginan.
ang bago balik nga si K5 Ray Espeha Umalay. K5 Ray Espeha Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga. Bago kita magsugod sing aton sining nga mga balita kag sing aton sining nga mga impormasyon subong aga, i-share ta lang ang pinakamaayong balita subong aga mga kabyanan sa Isaiah 40:31 nga nakasiling, but those who hope in the Lord will renew their strength. They will soar on wings like eagles, and they will run and not grow weary. They will walk and not be faint. Ang pulong sang Ginoo subong aga mga kabyanan, Isaiah 40:31 nga nagasiling nga kung may hope ikaw, may salig ikaw sa Ginoo, magarinyo ikaw sang kakusog o kung strength. Sa aton sini nga mga ka-K5 kag magalupad ikaw, mga kaabyanan kaparehas sang agila. Sa aton sini nga mga ka-K5 kag hindi ikaw magkabalaka sa iya tungod ang Ginoo ang imo upod mga ka-K5. Murang nga aton sining pinakamayong nga balita subong nga aga sa aton sining nga pagpangalaga diri sa K5 balita sa umaga mga ka-K5. Dayawon ang Ginoo because the voice of the people is the voice of God. Alas 4:46 sa aga mga kabyanan. Sa aton sining mga pinalangga nga mga tagpalamati, diretso kita sa mga labing talulupang doon kag mga balantayan naton sining nga mga balita upod ang aton sining nga mga unit field reporters nga nagka-assign sa nagkalain-lain nga mga beat assignments. Amuman sa aton sining nga patrol kaupod naton subong aga si K5 Karen Badilla kag si K5 Jason Talaron para sa ila sining merkado update kag sa sitwasyon sa syudad sang Iloilo mga ka-K5. Unahon tanay sa aton sining nga mga kutura ng aton sining nga patrol with K5 Karen Badilla. Sitwasyon subong sa syudad sa Iloilo, isa ka manayanaya nga adlaw sa aton sining nga mga kabyanan. No, way man nagbubo ang ulan, way man nagatulutuliti as of this moment sa aton sining nga mga K5 manami man ang lakat sang aton sini nga panahon diri sa K5 News FM Iloilo mga ka-K5 kag sa syudad probinsya sang Iloilo. Naka-standby si K5 Karen Badilla sa aton sining pagpangalagad. K5 Karen, sa imo sining report, please come in. K5 Go ahead, K5 Karen. K5 Ray sa subong sa una gid nato no nga na labyan diri ang distrito sang Mandurriao kung sabihin medyo may mga may tawag mga ilisipon na ang mga nagabiyahe nga mga public transportations naton diri sa syudad sang Iloilo kag kalabanan sa K5 Ray sa pag-observe naton halos tanan nga mga nagasululod especially ang mga pribado balang salakyan diri ang way pa sulod sa syudad sang Iloilo. K5 Ray sa subong diri kita sa bahin sang distrito sang Molo ang partikular sa city proper partikular na sa may Tanza Esperanza K5 Ray. Ang ni siya going ni siya sa may Iloilo Fishing Port bala. Kung mahibaluan si isa ini sa pinakamasako man nga dalan diri sa syudad sang Iloilo, pero ang kalabanan diri naton nga makit-an sa K5 Ray nga mga nagabiyahe sa subong puros pa lang tricycle, unlike dito sa highway gid bala mismo sa may diversion road nga may mga salakyan, may mga jeep K5 Ray no, pero diri ang kalabanan nga makit-an naton puros tricycle sa K5 Ray, then pasulod diri sa may Iloilo Fishing Port. Kung hindi kita magsala ang iba na di sa ilaya K5 Ray aga pa yan nagapangumpra bala sa mga isda kay para fresh gid at kung sa diin ibaligya man nila K5 Ray no sa kung diin man sila yang nahamtang nga mga lugar diri sa syudad sang Iloilo K5 Ray. Alright, maayo man ka K5 Karen nga ti matawhay ang aton sini nga mga dalanon kay every morning kung kaysa nagabutlak ang aga do puros aksidente sa mga vehicular accidents ang aton sini nga mabatian na K5 Karen Badilla.
Amo gani, oo, tikagapon to gani ka K5 Rayo, ang alas 4 pa lang, may isa to ka, ano itawag ka, salakyan, private ni nga salakyan, nakabunggo ni siya sa wingban nga truck pala. Actually, hining truck gani, nagapundo na ni ka K5 Ray, sa igad sang dalan dito sa Atubang, sang Nellis Garden, sa information to nga nakuha na kon sa TEU or Traffic Enforcement Unit, nga may ginakarga ng mga kagamit mga personnel sa wingban truck at K5 Ray, kasi may event dito. So, ang ining driver sa Dila signal mo K5 ka rin? Okay, ano na, stable na na, stable. Ang mo siya ni ngay signal pa stable na na. Okay, sige, K5 Ray. Go ahead. Mapundo kita na na, Kaya mo to kagapon ka K5 Ray, mayo man, kay bisan amo to blang natabot ka K5 Ray, no? Ang wasak ni, ang sa may front seat, ang sa Atubang gid ka K5 Ray, sa may front seat, ayon, ang sa salakyan. Pero, way man napilasan or may nakaangkon, abi, kung ano man dira nga mga patal nga pilas sa lawas, ang ining driver sa salakyan, nga kilala lang kay alias Roberto, ka K5 Ray, kay according sa TEU, kinay man ang iyang pagpadalagan sa K5 Ray. Dugaling kay napiyungan siya bala ka K5 Ray, kay halini siya sa iyang trabaho. Pag nag-arigluhan ay man ang magtimbang nga bahin ka K5 Ray. And so far, sa subong niya nga kaagahon, tawhay ka K5 Ray ang aton nga dalanon diri sa syudad sang Iloilo. Sige, salamat gid ka K5 Karen Badilla. Sa iluhan na to ng report ni ka K5 Jason Talaron sa iya sining Palik, no? Ka K5 Ramilo Palik. Sa iya sining market report, subong nga aga alas 4:51 amo gining taglagwa sang tao kag magkadto sa mga merkado publiko. So dapat subong nga aga amo ning oras kabalo na sila kung ano nga mga presyo sang mga balaklon ang ila sining baklon sa mga merkado publiko diri sa may syudad sang Iloilo. Nagtalag-as bala ang mga presyo mga kabyanan, kay ti kumakitaan mo ang inflation mga kabyanan na tama ka grabe. But silingon sang inflation, mga ka K5 nagsalalaka tanan nga mga basic needs sang mga pumuluyo mga ka K5, no? Ang presyo nagtalalaas pero ang sweldo sa mga empleyado way gapon kataas. Ka K5 Rams Palik sa linya sa aton sining mga ka K5, kamusta ang presyo sa mga balaklon sa merkado? Ka K5 Palik, good morning. Good morning, Kakitay Gray. Yari na subong ang presyo sang baka, manok, pagbaboy sa may Haro Big Market. MC, 380 ang kilo. Pork chop, 380 ang kilo. K5 Palik? K5 Palik? Yes, Kakitay. Okay, yes, 5 grams. Ineng presyo nga ginambal mo subong ni, ano, may comparison kasi ni, ano, same price lang ini last kahapon or last week, yes, o kung na may nagtaas-taas gamay. Same price lang. Why man tinagbago kami 5 Bray. Okay, same price lang. Okay, sige, go ahead. Pork spare ribs 380 ang kilo. Maskara 380 ang kilo. Atay sang baboy 180 ang kilo. Pork sa sudlan 300 ang kilo. TL sa panguna 380 ang kilo. TL sa pangorihe 360. Ground pork 380. Pork skin 170. Karne sang baka 370. Beef spare ribs 330. Whole chicken 175. At kay sang manok 240. Boneless manok 220. Kag ang chicken feet ka 5 Bray 100 ang kilo. Amo ini ang litis subong sa may Haro Big Market kay 5 Bray. Okay, puros mga meat products kag about sa mga isda may ara ka nakuha. Wala kami kakita Ray kay diyan sa may Haro Big Market daw adlaw na sila daga bukas ng isda nila okay. So puros karne na. Puros karne lang kay 5 Bray. Okay, sige. Di nang mas mahal karne sang baboy o kon manok? Mas mahal ang karne sang baboy kay 5 Bray. Mas mahal. Sa isda mas mahal man. Mas gamay lang diferensya siguro sa may isda kay 5 Bray. Ang kinilo, no? Subong daw medyo mahal subong ang isda naton kay kuan mo tagirinit. Sige.
Salamat gid ka K5 Palek. Anong ging pangumpra nyo ni ka K5 ka Karen Sumungaga? Nakapang paninda na ka mo? Mata-mata kami maninda di sa may kwan sa may ililit na mga market kay K5. Ko ikaw pa mangkoton ko nung pinakakampiyon nga Paris ka pamahaw Sumungaga? Kwan kay K5 Ray ang mga tinula. Tinula. Okay. Tagabang, makalpita karon tagabang. Paano lutoon ang tinula ikaw be? Pinakadasig mo nga pag-explicar, okay? Ang sinabawan lang ako nga mga tinula nga daon-daon bala kag K5 Oh, paano? Una obrahon ano? Mag-isa ka pumbay kamatis tapos lunod daw ka tubig, okay. Pabukal ka tubig. Okay. Lunod mo ang mga panakot nga Bombay, tapos lunod mo ang aton nga mga ulutanon, pabukalan, pagtapos pabukal. Amo na ang aton nga tinula kay Ray. Tiway pagintilawan, basi karo kagi lasay to. Ala to. Siyempre, pagbukal, tirawan mo anay. Tirawan to nanay, butangan. Tiway ka ba nagbutang to sa nga, sisuning? Why na? May asin, butangan to asin gamay, tapos alam ko, nga sisuning. Okay, sisuning. Gabutang ka sang, sang magic. Ano ka na? Oo, wow, magic. Gabutang ka man. Pagtilaw mo, okay, tilawan mo natin. Pagtilaw mo na ano ang imo basihan, no? Nga perfect ang imo sining nga luto. Bali kung medyo kwan ang lasay-lasay, dugang lang ang kwanta. Ang gamay nga asin, hindi ka ibitsin, pagka daw okay na, ang muna napagputang takang... May wow magic na to, may bitsin ka pa, may asin ka pa, hindi yan. Ang iba na, hindi makasawa kang kwan, kang wow magic. Wow magic, so bitsin nila. Iban ginagamit ang kwan, ang tawag niya, ang bitsin. So dapat may, nami, dapat kaginsakto, dapat ng timplada. Amo pagbakit. Tama lang, hindi man tama kalasay, hindi man tama karat. Imaginada nga naghigop ka sang sabaw mo nga laswa, be. Naghigop mo sang sabaw mo nga laswa, anong imo nga reaksyon, be? Sige, be. Ngay pamati ang aton mga pinalangga nga mga tagpalamati kay subong no ba si amo nang lutuon nila karon nga pamahawo kag namian sila sang imo sini nga menu for today. Sige, be. Are. Wow. Sarap. Ano ginigop mo? Magic sarap ka? Dapat ang imo nga ihambal. Wow, sabaw. Amo na dapat? Liwata. Liwat. Sige, 1, 2, 3. 1, 2, 3, go. Go. Wow, sabaw nga mainit. Ilog mo si Senator Senator Kiko Pangilinan ba? Nakita mo na kay Senator Kiko Pangilinan na? Kaya mo nang iya nga tagline. Nandito po tayo sa bye-bye. Wow! Bye-bye. Ikaw naghigop po tayo ng sabaw. Wow! Wow, sabaw nga mainit. Sige, ginagutom na ding mga listener ta si mo kakipay ba Ramso, si Sir Hudlo Montana lakti pagid sang Norkyod para bakod pagid kakipay ba Palek awing alog Bidoyas namit watching from KSA. Good morning, Sir Ray. Foro. Si Sir Bon Andres Suarez ang pinakagwapa na tinuga sa Palanggiya Pututan, no? Nagapamatigid sa aton si Sir Bon Andres Suarez. Foro. Kakipay Palek. Foro. Kag hindi man nanda kwan namin pagiparisan kang DTX Coffee Mix. Ang painit-init pagid. DTX Coffee Mix after pamahaw, no? After pamahaw, parisan sang DTX Coffee Mix. Foro. Sige. Salamat gid ka kay 5 Rams. Sige, rekta dire sa may patrol, kaupo si kay 5 Karen Brilla.
At ini naman si K5 Ramilo Palek para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko, kagalingawan sa Iloilo, K5 News FM. K5 Ray Espeha Umalay para sa balitang K5 sa umaga. Alas 5 yung punto mga kabyanan sa aton sini nga pagpangalaga diri sa K5 News FM Iloilo. Sa aton sini nga pagbalik pila ka mga balita sa aton sini nga mga unit field reporters ang aton sini nga kuwaon mga ka K5 balita halin sa Kapitolyo Provincial upod si ka K5 Alex Escalante. Amuman sa balita sa City Hall upod naman si ka K5 Jenny Cooyunan. Dugang nga mga benepisyo para sa mga traffic enforcer sa syudad ginapromisa ni Iloilo City Mayor Jerry P. Treñas. Kag sa dugang naton sini ka mga balita mga kabyanan sa balita dito sa bahin sa Quinto Distrito kay ka K5 Rigi mga ka K5 64-year-old nga lalaki patay matapos madisgrasya ang ginaman niyo sini nga motorsiklo sa may banwasang Sara, Iloilo. Sa dugang naton sini ka mga balita sa probinsya sa Iloilo, Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. nagpakita sang suporta sa mga atleta sang probinsya nga ipadala sa Palaro 2025 dito sa may Ilocos sa Norte mga ka K5. Dito pagaywaton ang palarong pambansa ti may mga pambato ang probinsya sa Iloilo. Kag sa dugang nga mga balita upod kay ka K5 Kimberly Caluyo, menor de edad, ginbuno patay ang isa ka fish vendor sa banwa sang Miagaw. Grabe nga ang mga bata subong duway napili no bisan na minor. Kabalo na mag-ubra sang krimen. Anong rason sini sa pagbuno ya sa isa ka fish vendor dira sa may banwa sang Miagaw? Ibaloon na naton karon with ka K5 Kimberly Caluyo mga ka K5. Alas 5:02 sa aga magabalik ang K5 Balita sa umaga upod si ka K5 Ray Espeha Umalay. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. D3 Bio with Physio. Ako si Jay, taas akong sugar. Pilas ko, dugay mag-ayo. Pero sa nagtumag ko sa D3 Bio, ang pilas ko, dasig na lang mag-ayo. D3 Bio, ang D3 yung may Physio. Ang Physio yung may D3. D3 Bio. Mabakal sa mga butika. D3. Og sa imo ha. Sa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw, sa tagsa kapagbutaw, at lang nga panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ibatan ng problema, magbangon kag magluhog sa bago nga paglaom. Wala sang laya ay bisan nanuman kabudlay, wala sang laya ay bisan nanuman kadugay.
2016, sa nangyayaryado ako ni Dr. Miguel. Before ko na Mexico, almost a decade ago, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko nag-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa ako is ang trust and confidence of the CEO sa ako. Good day, magkapira sa tao na nagsalit sa ako. Paghihinaan, magdaluya lang, pero tuloy lang. Magpapagayon sa lahat. Yes, wala pa yan na. Ugot nga magkaptanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anong man kabudlay. Wala sang baya ay bisan anong man kadugay. Sa naaman ni Iyon, ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 katuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nick. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagpustingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sala. Isa ka kadagdagan, naging panganguyuan ko. Salamat gid Dr. Niuy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasigurog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadagdagan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamilig nga handurawa. Kita padayon nga magahugpong bangod wala sang payaay, bisan anuman kanila. Handa magpalangga, serbisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Mahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-iwong sa bago nga paglao. K5 News FM Kampiyon Report. Oras sa K5 News FM Iloilo, alas 5:08 sa aga. Welcome back sa ato sa di nga pagpangalagad sa K5 Balita sa Umaga. K5 Ray Espeha Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga. Standby kay ka-K5 Kimberly Caluyo sa iya nga report. Ang K5 Balita sa Umaga, oras alas 5:08 ang ginadulong sa aton sa Kalawan sang mga suplemento ni Dr. Amil Itang Uy nga sarangid makabulig sa aton sa nga ika-ayong lawas. Ang Klinika D3 Bio na may vitamin D3 kag extra virgin coconut oil nga sarangid makahatag sa mayong alibyo sa aton sa nga lawas mga kabyanan nagapatay sa mga bacterial infections kag viral infections sa mo man ang fungal infections sa aton sa nga lawas nga sarangid makabulig sa aton sa nga ika-ayong lawas mga ka-K5. Sa may mga Alzheimer's disease, maginom kamo sa Klinika D3 Bio. Sa mga ginahilan at ubotrang kaso mga kabyanan, Klinika D3 Bio. Kaya ang Klinika D3 Bio sa rin makapatay sa mga kagaw sa aton sining lawas gargatuga sang trangkaso mga ka-K5. Parisan mo sang Mighty C, di alkaline vitamin C. Ang vitamin C nga baskog kag sarangid makapabaskog sang aton sining immune system. Ini nga rekomenda sa mga eksperto
Dapat sa pagpapag-on sang aton immune system, dapat meron kita sang insakto nga suplemento sang vitamin C. Ang vitamin C nga alkaline-based, non-acidic vitamin C, ang Mighty C. Mabakalman sa mga malapit ka mga butika kag sa aton Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Itang Uy, na pahamtang diri sa may kilid sang Robinson Saro, mga ka-K5. Pero mabakalang aton sini nga mga produkto ni Dr. Ramil Itang Uy. Alas 5:10 sa aga sa aton sini nga pagpangalagad. Good morning gid kay sa Koy sa Gilbert Hordan nga nagapamatigid sa aton sini nga pagpangalagad Bebot Bet Solosyo ging Gabonas. Good morning Robert Ligaspe. Kag sa mga kasimanwat da sa may banwasang Pototan. Salamat gid sa inyo nga suporta ha. Paon taning kay gayunan nga makapasalamat sa inyo kay hindi naton maisa-isa ang inyo sini nga mga puluyan sa sini nga mga tinuon na god nga pasalamat, pero salamat gid sa inyo sini nga suporta. Ang aton sini nga pagpangalagad sa radyo ipambit kay gidalon taman sa konseho pinagi sa banwasang Pototan kay gani sa mga nagpati kag nagupod sa aton nga kausa. Madamo nga thank you. Oras alas 5:10 sa aga mga ka-K5. Report sang aton sini mga Unit 12 reporters kuha naton sa aton sini nga pagpangalagad. Unahan naton balita ni ka-K5 Kimberly Caluyo. Ka-K5 Kim, standby. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama. K5 News FM, kampiyon report. Ka-K5 Ray, ara sa karon sa kustodiya sang Women's and Children Protection Desk o kon WCPD sang Miag-Aw Municipal Police Station ang 17 anyos nga si Elias Tanggol matapos nga ginbuno patay ang 25 anyos nga fish vendor nga ginkilala sa kay Alias Dol sa Barangay Sapa, Miag-Aw, Iloilo pasado las 12 sang kaagahon Mayo 18. Ang biktima ang residente sang Barangay Sapa samtang ang suspect naman ang nagatinir sa may Barangay Baybay Sur sa nasambit nga banwa. According pa diri kay Police Major Richard Lau, ang hepe sang Miag-Aw MPS ginpahayag sini nga nagatambay sa gwa sang ilabalay ang biktima kag saksi ang iloy sini sa paglabay sang menor de edad nga hinali gid lamang nga nagpangbuno. Nakaangkon sang pila sa dughan tugas sang pagkabuno ang fish vendor. Sa riin gindala pa sa ospital kag gintingwaan pa nga luwason apang ginbawian gid ini sang kabuhi. Ginapayag nga mayara sang daan nga hiligutanon o kon old grudges ang biktima kag suspect apang ginpanginwala naman sang menor de edad ang pagkometer sang nasambit nga krimen. Desidido nga magpasaka sang kaso nga murder ang pamilya sang biktima kag ginahitso pa ang mga kinahanglanon nga mga dokumento. Kagani nga balita ang ginadulong sa inyo sang kaaluan sang Mighty C, ang alkaline-based nga vitamin C. Saranggid nga makahatag sang proteksyon sa inyo tagsa ka mga lawas kag mapapag-on ang inyo tagsa ka mga resistensya. Babakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Itang Uy and of course sa mga malapit man nga butika sa inyo lugar. Inisi ka K5 Kim Montaño Caluyo para sa Kampiyon nga Balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. Salamat kay K5 Kimberly Caluyo. Balita gikan sa patrol sa aton sining pagpangalagad. Ano naton balikan naton si K5 Kim karon kay ti binordi edad ining suspect sa pagbuno sa sining fish vendor dira sa may Miag-Aw, Iloilo. Samtang sa aton sining pagpangalagad kontra report ni K5 Reggie sa bay naman sang Quinto Distrito sa may Banwa sang Sara, may senior citizen to nga lalaki patay matapos nga madisgrasya. Ang kung nadisgrasya sa ginamineho sini nga motorsiklo dira mismo sa may Banwa sang Sara, Iloilo. Ka-K5 Reggie sa report, please come in. Ka-K5 Ray, wala na sang kabuhi ang isa ka senior citizen matapos madisgrasya sa ginamaniho sini nga motorsiklo sa Barangay Aldiguer, Sara, Iloilo pasado las 6 sang gabi, Biyernes, Mayo 16, 2025. Ginkilala ang biktima amo si Sulpicio Guarino, 64 anyos, may asawa, samtang ang angkasini amo si alias Inday nga lunsay residente sang Barangay Alibayog, Sara, Iloilo. Sa interview sang K5 News FM Sara, Ka-K5 Ray kay
Barangay Police Staff Sergeant Samuel Dimate, investigador sang Sara Municipal Police Station. Ginpahayag sini nga samtang nagabiyahe si Guarino halin sa ila balay kag pakadtukuntani sa Pilar Capiz, sanggol pinaglain sini ang pamatyag kag bangod sang katuluyhon nadulaan ini sang kontrol kag nabungguan sini ang isa ka motorsiklo nga ginamaniho ni Alex Malada upod si Rovel Abela. Bangod sa impa ka K5 Ray, nakaangkon sang samad sa walang akilay si Guarino kag naigo ang iya ulo kag gilayon nga ginrespondihan sang Sara MDRRMO responders kag gindala sa Sara District Hospital. Apang kahapon nga adlaw tak na alas 6 sang aga gindeklarar nga dead on arrival sang attending physician. Sa karon ka K5 Ray, wala nag-request sang autopsy ang pamilya sang biktima nga suno sa pamilya. Aksidente ang natabo kag yara na sa kustodiya sang Sara Municipal Police Station para sa nagakaigo nga proseso kag investigasyon. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Cofamex, nakakapikanan, nakadetox ka pa. Kag ako naman si K5 Reggie Plazuela Di Mayo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Galingawan sa Quinto Distrito. K5 News FM. K5 Ray Espeha Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga. Salamat kay K5 Reggie sa aton istasyon dira sa may K5 News FM Sara Iloilo sa Quinto Distrito. 64 anyos nga lalaki sa ka-senior citizen ang na-aksidente sa ginaminiho sini nga motorsiklo sa banwasang Sara sa aton sini nga mga ka-K5. Eluanta naman ang report ni ka-K5 Jenny Kauyunan. Report nagika naman sa bahin sang Iloilo City Hall. Ka-K5 Jenny, sa report please come in. K5 Ray, ginpasalig ni Iloilo City Mayor Jerry Petrenias nga dugangan ang mga benepisyo sa traffic enforcers sa Iloilo City Traffic and Transportation Management Office kon ang ICTTMO. So sa alkalde K5 Ray, pangitaan sa isang paagi nga mahatagan sang quarterly medical check-up ang mga ini kag mahatagan man sang insurance. Samtang dugang pa sini K5 Ray, tinguhaan man sang Iloilo City Government nga mapataasan ang sweldo sang mga ini. Ini ang anunsyo ka K5 Ray ni Trenias sang tinalikdan kadungan sang ginpatigayon nga ceremonial destruction sa mga modified mufflers nga nakumpiskara sang katapos sang TTMO. Ginpanginbulahan man kay K5 Ray ni Trenias ang bugos nga puwersa sang Traffic and Transportation Management Office sa ila serbisyo sa Dalanon. Sa kabugusan ni K5 Ray, mayara sang mosobra 400 tanan ka mga traffic enforcers ang Iloilo City. Report nagikan sa Iloilo City ini si K5 Jenny Kauyunan para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Dugang nga mga report karon sa aton sini mga unit field reporters sa aton sini nga balikan mga ka-K5. Tapos ang pila naton sini ka mga tupiko nga pagadiskusyonan subong nga aga. Good morning gid kay Mama Maria Jane Reynado Vallejo. Taga Barangay Hamabalod, Putotan, kay Parikoy Enrique Porras the Great. Nga nagapamatigid sa aton sini nga pagpangalagad kag sa pinalangga nga asawa ni ka-K5 Jason Talaron. Ma'am Rosmic Branya Talaron. Ruben Molina, good morning. Ma'am Bibing Bibien Pagtulunan. Si Robert Ligaspe Ging Gabonas. Kay Bebot Bet Solosyo, kay Sir Frank Constanipopla, Alex Sasabo nagapamatigid, Ma'am Helen. Ma'am Helen, good morning. Ang amon sini mapisan nga manuglibot adlaw-adlaw. Kay Sir Von Suarez, good morning Sir Von, kamustang aton sini nga mga Palanggia Angels dira. Ma'am Ning Ilumba, good morning. Kung nami magluto ang isa ka tawo, pagbutang niya sina sang mga seasonings like salt, no? Banta yan na, no? Iya mo amog abilidad ni K5 Rams Palik, Ma'am Ning Ilumba. Amo magbutang ni sa sang mga seasoning, gapiyong niya mataya mo. Sikapin pa kong si K5 maninay mani ang iya sini nga ginalutuan. Hindi lang gid siya magsala sang butang sang iya sini nga seasoning.
Delia Camacho, good morning. Sir Jasper John Lentena, Reka Domingo Kesto. Morning, Sir Ray. Hidlaw man kami sa imo, Elena K. Mendoza, nagapamatigid sa Saudi Arabia. Si Ma'am Sale Almendralejo, nagapamatigid sa K5 News FM Iloilo, kasadiya lang aga pa. Salamat kid sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamatian sa pag-upod sa aton subungaga. Ang oras, alas 5:19 sa aga. Istoryahan ta pila ka mga nagapanguna nga mga balita nasyonal kag lokal diri sa may probinsya kag sa bilog nga Pilipinas. Ibag-o lang natapos ang eleksyon mga kabyanan kahapon, nagi-oath taking na to ang aton sini pila ka mga senador, no? Sa aton sini nga mga ka-K5 bilang nakasulod sa ginatawag naton sini nga Magic 12. No? Sa Magic 12 sang pagkasenador sa aton sini nga mga ka-K5 may mga nagabalik nga mga itsura kag may mga new faces ang Senado sa aton sini nga mga ka-K5 ginaistoryahan man ang mga nagsulod nga mga senador mga kabyanan bangod nga ginalantaw nila kung sino ning kalyado ni President Ferdinand Marcos Jr. kag kung sino ang posible nga magpangapin kag magbalabag sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. No, sa aton sini nga mga ka-K5, di mo malaning duha ka mga political clan mga kabyanan sa nasyonal nga ginabantay-bantayan sang mga nagaboto. No, sa aton sini nga mga ka-K5, pero terrible man ining mga results nga nagwa. Nga way gid naton ginalauman mga kabyanan. May mga nagapadalagan mga ka-K5, no? May mga nagapadalagan sa aton sini nga mga ka-K5 nga mga senador nga way ganiya manuan makasulod sa Magic 12 survey sa aton sini nga mga ka-K5 pero pagwa sang resulta sang COMELEC sa partial and unofficial results sang COMELEC sa gintalikdan nga adlaw tawag na nagi gulpi lang timbuok ang pila ka mga senador mga kabyanan. Pare ko i-change mo gani di sa ngakon nga palit di sa no para hindi ko ni mapindot ang isa ka naton ka stinger sa aton sini nga mga ka-K5. Number 1 si Senator Bongo nga nakakuha sang 27,121,073 votes. Nagapangadua si Senator elect Bam Aquino, no? Kati si Senator Bongo incumbent senator ni mo sa aton sini nga mga ka-K5. Pangatlo si De La Rosa Bato, si Tolfo Erwin nga nagapanguna, nagpangapat si Kiko Pangilinan nga duway gid niya madala-dala sa survey bisan sa kabit-kabit nga ginatawag. Kaya nagakabit-kabit during the time sa last survey sa mga surveying firm si Bam Aquino. Pero si Kiko Pangilinan way gid ni makalusot sa Magic 12 nga survey o galing kay sangulihi atob lang ang bal ni ka-K5 Ramilo Palik bala nga sabaw. Wow, sabaw. Nagets yun na, nagets? Kung ay kamo kagets, reviewhan nyo yung mga video ni Kiko Pangilinan na. Atong Arab la sa baybay. Sa baybay bala si Senator Kiko Blambalya. Ito ang baybay. Wow! Baybay! Mamo, psychologically speaking, kis ako no may mga na mundo may mga Lassa syndrome kung anong imo ginobra sa aton sini nga mga ka-K5 matandaan kasang tawo whether it is a form of joke, kaladlawan, seryoso or whatsoever, no, ma-recall ikaw bala sang tawong pangalan mo sa aton sini nga mga ka-K5. But nevertheless si Kiko Pangilinan is Kiko Pangilinan, former senator naman na and beside damo naman na sa mga loyalista kag supporters, no, kag nadalagid sang pag-endorso ni anay Vice President Leni Robredo. Ang number 6 hindi maniway manigin expectar nga makasulod sa number 6 sa top 6 si Senator Rodante Marcoleta mga kabyanan. Kasi si Senator Rodante Marcoleta, no, isa ka congressman nga nagpadalagan senador, nagpadalagan man sa senador 2022 galing kay nagi-withdraw sa aton sini nga mga ka-K5 nag-withdraw sa tapos ginabaton niya ang iya sini nga
pag-nominee sa isa ka party list sa aton sini nga mga ka-K5. So naging congressman siya sa 19th Congress sa aton sini nga mga ka-K5 ti subong nagpadalagan senador under sa PDP laban opo dia si former President Rodrigo Roa Duterte kag nakalusot bilang senador sang pungsod Pilipinas nga may isa sa pinakamataas nga boto nga nagpapungko siya sa numero 6 mga ka-K5. Pinerde pa ni Marcolita Rodante ang mga gungan nga mga senador when it comes mga kabyanan sa turnout sang boto mga ka-K5. Kaya si Senator Ping Lacson nakakuha gid lamang sang 15,106,111 votes kag si Tito Soto amo ang kaikawalo ginasundan ni Pia Cayetano nga ika-siyam kag ikapulo naman si Camille Villar ika-11 nakahingagaw si Supremo Lito Lapid kag ika-12 gamay-gamay na lang kag mabugto ang itsas ni Senator Amy Marcos. Kay nakahingagaw pa sa ika-12 mga kabyanan bilang senador sang pungsod Pilipinas. Di kung imo ni sa isa-isahon mga ka-K5 o base lang sa ila sini nga mga background, prinsipyo kag pagpati sa aton sini nga mga ka-K5 isipon naton ni i-summarize binaton mga ka-K5 no? Sa aton lang niya in our own nga paglantaw mga kabyanan kung sino ang pwede nga makuha sang Marcos administration nga mahutik-hutikan nga bulig no sa pagdesisyon sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte kag kung sino nga mga senador ang do pigado kag do hindi gid makuha sang Marcos administration kag against gid sa pagpa-impeach kay Vice President Sara Duterte. Sa aton sini nga mga ka-K5 number 1 si Bongo siyempre hindi na ni. Sa aton sini nga mga ka-K5 si Bam Aquino why kita sini makahibalo pa no sa aton sini nga mga ka-K5 mo Bam Aquino isa sa mga gin-endorso sang INC no nga senador no sang Iglesia ni Cristo. Di kabalo naman kita nga ang INC mga kabyanan mga ka-K5 no very expressive sa pagpakita sang suporta sa Duterte family. Sa aton sini nga mga ka-K5 ti depende ni kung duwala ni kabagay no mapa-influence si Bam Aquino sa administrasyon with Marcos administration o kung makasiling sa nga may utang sa nga loob sa INC kag hindi siya sunod sa sining impeachment trial. Sa kay Senator Bato de la Rosa, ti given naman na no nga tinawo ni former President Rodrigo Roa Duterte, ti si Tolfo Erwin administrasyon gid siya, no former nga secretary sang DSWD sa aton sini nga mga ka-K5. Ti si Senator Kiko Pangilinan, okay, hindi taman masiling nga mag-go against sa with administration kag go against with the impeachment of the Vice President Sara Duterte. Pero ini klaro si Marcolita Rodante kay titinawo ni sa mga Duterte. Si Senator Ping Lacson nga ara sa lineup sang Marcos administration may dako nga tsansa nga ti padayunon o kon ma-agree ni siya sa impeachment. Amo man si Tito Soto, amo man si Pia Cayetano, si Camille Villar, do medyo duha-duha pa rin mga kabyanan. No, sa aton sini nga mga ka-K5 mo nagkuha man ni siya sang endorsement mga kabyanan kay Vice President Sara Duterte. Duwagid sila ni Inday Amy Marcos. Kay mo sang time nga to nga may survey, duha sila nagaital-ital kag nagakabit-kabit mga kabyanan sa survey. So mo to nga pa-endorso sila kay Vice President Sara Duterte. Siyempre kung inalamon ikaw nga tawo kag tanda ikaw sa ginatawag na Pinolitikas Pilipinas, aboy ching mo na Kita mo si Amy Marcos way na gani ginpaupod to sa mga campaign rally sang
ni BBM, ni isang iya utod nga si President Marcos. Why na saging paupod, why naman nagaupod si Senator Amy Marcos. Kaya obviously, nakita sa utod yang hindi mayo dito sa Spiakaw. Pero si Senator Camille Villar, even though nga gin-endorso man siya ni Vice President Sara, ang pamangkot nila ang trust and loyalty wala nagapabilin sa Marcos administration, given nga ti isa siya sa mga kandidato sang alyansang Bagong Pilipinas, ni President Ferdinand Bongbong Marcos. Sa aton sini nga mga ka-K5, so kinanglan dabi sang number of senators nga mag-go against impeachment batok kay Vice President Sara Duterte para hindi madayon ang impeachment trial sa aton sini nga mga ka-K5. But if the majority of the Senate, sa aton sini nga mga ka-K5 ang magpadayon sang impeachment trial sa aton sini nga mga ka-K5, ti madayon gid sa aton sini nga mga ka-K5. Foro! Alas 5:30 sa aga, oras sa aton sini nga pagpangalaga diri sa K5 News FM Iloilo 88.7. K5 Ray Espeha Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga. Damo ang mga nalipay subong kembal nila. Kahit papano kuno ang line-up or ang mga linyada sa mga senador nga nagsululod sa aton sini nga mga ka-K5, mga kahit papano masiling naton nga mga professional kag may mga tilibre nga mga background bala. Sa aton sini nga mga ka-K5, mga abogado, sa aton sini nga mga ka-K5, mga maalam, sa aton sini nga mga kuturan kag may ikasarang nga magdebate sa sulod sang Senado. Hindi lang may posipos kalang kag kadlaw-kadlawan mo lang imong mga kung ano man dang mga concern kag mga gina-raise nga problema banwa sa sulod sang Senado. Kay ti ang mga artista atong mga grabe pa sa uton sang budot sa aton sini nga mga ka-K5, grabe pa habuyon sang jacket. Nagkalataktak to sila tanan. Nagkalataktak. Talento Christopher, good morning. Ronelo Patriarca Pacho, nagapamatigid sa aton sini nga pagpangalagad diri sa K5 News FM Iloilo 88.7. Ang diri naman niya sa may syudad sing Iloilo, sa aton sini nga pagpangalagad mga kabyanan. Ang resulta sa eleksyon majority kag to ang nakasulod. Majority iya sang Triñas, duha iya sang Baronda. At tatlo iya sang Baronda. Ilakip na dira si Congresswoman Jamjam Baronda, si Labla Baronda, kag si Shane Mabilog. Si Labla Baronda daog Vice Mayor, si Shane Mabilog daog konsehal sa Iloilo City Government sa aton sini nga mga ka-K5. Kasi for the Lone District of Iloilo City, ang Congresswoman, ang magyapon nagapabilin si Congresswoman Jamjam Baronda sa aton sini nga mga ka-K5. But majority sang mga konsehal sang uswag ni Mayor Jerry Treñas sulod tanan mga kabyanan. Ang Vice Mayor lang ti nagkulabos-kabos lang gamay si Vice Mayor Jeffrey Ganson sa aton sini nga mga ka-K5. Well, sa aton sini nga mga kabyanan, nagapati kita nga at the end of the day, kung anong pinakamayo nga himuon para sa pumuluyo sa may syudad sing Iloilo, amo na dapat ang i-priority sang mga nagapulungko subong. Sa aton sini nga mga ka-K5, hindi na seryosohon ang ginatawag nga pinolotika sa aton sini nga mga ka-K5, sa aton sini nga mga kuturan. What's the best for the people of Iloilo City? Amo na dapat ang ihatag mga kabyanan. Amo na yung problema kung kaisa mo sa mga grabe ka init ang politika bla sa isa ka lugar. Ang eleksyon hindi matapos-tapos. Pagkatapos ng eleksyon may series of dinumtanay pa na. Sa aton sini nga mga ka-K5, kung kaysa mo gina ang gakatabo kapin pakondihado ang resulta sang boto. Sa aton sini nga mga ka-K5 sang mga kasumpong mo kag kontra mo. Kay terrible man kung balikan naton election days do hindi man mabangbang ang mga habuyanay sa mga tinaga mo. Sa aton sini nga mga ka-K5 kag pabati-bati. Sa aton sini nga mga kuturan, muna kung kaysa
ang binatawag bala nga pag-move on, no? Hindi amo na kadasig. Kapin pa kung ang imo siningan ginawakal kag nagagwa sa baba mo sa aton sininga mga ka-K5 again sa imo sini kasumpong kag kontrado tama gid kasakit. Ang ginatawag nga pag-move on, hindi amo na ka dali. Di bala Sir RD Cabanilla? Good morning Sir Ray, good morning ka K5 sang Pazaulan. Aga pa nagapamati sa K5 News FM. Nonito Sumbong. Good morning Sir Nonito Sumbong sa mga taga-Pasi, mga K5 Pasi listeners naton, K5 Fans Club International 1 and 2. Na nagapamati gid sa aton sining pagpangalagad. Ang aton sining mga suki naton sa kahanginan. Nagopod gid sa aton sining pagpangalagad ilabi na gid kay Sir Novi o kay Novian Bahade. Nagapamati gid and sa tanan-tanan naton nga mga listeners no dira sa may bahin sang Banwas ng Potota nagapamati da subong si Nong Noknok Castillo no sa aton sining mga ka-K5 dira sa may barangay Rombang Pototan Iloilo. Tamyaw naton sang mayad-ayad nga aga ang aton sining mga listeners no nga nagapamati gid gid sa aton sining pagpangalagad si magutod ni magululutod ni sila nga always gid nagapamati mga kabyanan sa K5 News FM Iloilo. Si Ma'am Angel Celis Ilisan. Ma'am Angel Celis Ilisan nagapamati gid sa aton sining pagpangalagad. Good morning Ma'am Angel. You're the angel. Kag of course nagapamati man si Ma'am Ann Yapyu. Ma'am Ann Yapyu. Ma'am Ann Ilisan Yapyu. Sa aton sining mga ka-K5 diri sa K5 News FM Iloilo 88.7. Salamat gid sa pagpamati kag sa suporta. Ma'am Bukay Ilisan, good morning. Nagapamati gid ining mga pinalangga nga utod sang Vice Mayor elect Lito Ilisan sa may Banwas sang Pototan. Nagapamati gid diri sa aton subungaga no sa aton sining pagpangalagad. Oy, tamyawon ko man kay ang bali Ma'am Ann, every morning kuno gid suki gid kuno ining banaya sa pagpamati sa K5 News FM Iloilo. Mamo diri sila obra sa may syudad sing Iloilo. So kadaaga magbiyahe naka-tune in gid sa K5 News FM Iloilo ang ila sining salakyan. Ma'am Ann Ilisan Yapyu. Good morning gid sa imo sining bana nga pinalangga. Gabay pa nga adlaw-adlaw nagka-tune in gid ang inyo sining salakyan sa 88.7 ha para sa mga balita kag impormasyon. Salamat gid. Alas 5:37 sa aga. Sa aton sining pagpangalagad dugay-dugay we have a network tie-up sa aton sining mga kaupod nga mga anchors sa K5 Balita sa umaga sa bilog nga Western Visayas. Ginatamyaw taman sa mayong aga mga kabyanan ang SK chairman sang barangay Pulutan Pototan Iloilo ang pinakamapisan kag pinaka-cute nga SK chairman nga nagapamati gid sa aton sining pagpangalagad si Sir John Carlo Balesta Hamilyarin. Sir John Carlo Balesta Hamilyarin sang barangay Pulutan Pototan. Salamat gid. Jolly Roncesvalles Salvador. Standby ka mo sa report ni K5 Alex Escalante sa bayan naman sang provincial capital. Saya sini report ka mga natipon sa aton sini nga pagpangalagad. K5 Alex sa report, please come in. K5 News FM Kampiyon Report. Nagpakita sang iya suporta si Iloilo Governor Arthur Davenport Jr. sa mga atleta sang probinsya sang Iloilo nga ipadala sa Palarong Pambansa 2025 sa Ilocos Norte. Lakip sa mga ini among girls
basketball team gikan sa Banusang Kalinog nga magapasundayag sa patag sang amo nga hinampang. Suno kay Governor Defensor ang pagpakita niya sang suporta sa mga atleta sang probinsya sa Iloilo ang makapapaskog sang ilang nga moral agod nga makahampang sang maayo kag madaog ang mga ini. Dugang pa niya naghatag manini sang 12.3 million pesos sa palarong pamatsa delegation sang Iloilo nga gin-turnover na sang Iloilo Provincial Government sa Department of Education. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sang DDX 500 food supplement agud makalikaw sa cancer, diabetes, hypertension kag iban pa nga mga sakit. Ini si K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. K5 Ray Espeha Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga. Oras mga ka-K5, alas 5:39 sa aga, pangapinasang klinika DTX Coffee Mix. May kape ka na naka-detox ka pa ang kape nga kampiyon ni Dr. Amil Itangoy. Upod sang Pre-Bio Coffee. Ang Pre-Bio Coffee nga may probiotic content nga sa naging makabulig sang aton sini marami nga digestion. Ang ining kape ni Dr. Amil Itangoy ang Nana City Coffee. Nagakabagay gid non bisan may ara ikaw sang diabetes. Aton sini nga mga ka-K5 kay ang iya sini nga sugar hindi man niya gitamak-tamis. No, kag himo sa stevia. Kaya ganinom kamo sang klinika DTX Coffee Mix kag Pre-Bio Coffee. Switch na kamo sa kape nga healthy amo ning DTX Coffee Mix ni Dr. Amil Itangoy nga mabakal sa klinika di Alternatibo Medicina and Wellness Center dira sa may klinika di Alternatibo naton sa kilid sang Robinson Saro mga ka-K5. Good morning lang. Kag si Erlinda Bionat Cotiho. Perli May Manga. Marilyn Caranza, mayong aga dira sa Andumanan, Antolin Ugali Senior dira sa Concepcion. Aha. Talisay, no? Ivon Imperial, mayong aga lang. Kag si Lauro Espina. O Espinosa. Sige. Dali lang, KSS Concepcion Talisay chapter sa Bukbuk, leader si Ma'am Josephine Midel. Sa Balugo si Mr. Danilo Binigay. Ara sila. Sige, naka-standby na mga kakibab. Dire na kita sa atong sining K5 kamustahan. Dala saon. I-acknowledge na mga ka-K5 ang atong sininga mga sister station Iloilo, Ruas, Antique, Bo sa Iloilo, si station manager Re Espiha Omalay, si Honorable Re Espiha Omalay. Papang mayong aga. Good morning, ka-K5 ka-K5 babes. Aba, si ka-K5 babes, oh, cute ba? Nara kayo. Sa station manager Race Pia Omalay, Honorable Race Pia Omalay. Congratulations. Salamat Abyan mangunguma babes Gantalaw kag sa aton amigo nga si Pastor Robert Pacardo. Good morning, Pastor. Kaki 5 Sir Area manager Ray Honorable Ray S. Piha! Area manager. Councilor, di ka maway ka na. Di na taligo tomon ka na kanto-tututan yung dililaw. I-check na natin mga Kaki 5 ang atong sining Rojas. Si Kaki 5 Jolets. Sir Jolets, sumayang aga. Good morning, Sir Babe. Sir Robert, good morning. AM Ray, good morning. Nice to see you. Sir Victor and Sir Milmar, good morning. Sir Mike, good morning. Hey, Pablo Sir Messias, good morning. Arila kami ni Loud and Clear, sulod nyo. Aring duha, balik tambala na naman ang Antique. Sir Milmar and Sir Nestor Napalinya, papang. Good morning, K5 Western Visayas. Thank you, Sir Babe, kag kay Sir Robert. Welcome back, AM.
Kag siyempre, welcome back man sa akong partner. Good morning, Western Visayas, Daddy Babes, and Sir Robert. Hidlaw ko sa grupo, kag sa barkada. Honorable man siya. Congrats, AM, sir! Honorable. Hardawarkan ko ang punta ka buhok ni Saria. Mas na padala. Congrats, sir! Ano na? Dalagay bala, gabay lang oras. Ano na, tabo to? Comment! Hindi rin papamangko tama noon ikaw. Amo dya, number 9. Gamay lang. Gamay lang. Ang isa pawala lang rin si Sir Michael Silorio. Sir Michael sa Kalibo. Good morning, K5 Western Visayas. Sir AM, Ray Espia, sir, congratulations. Thank you, sir. Thank you. Wapo ang signal Maulan din sa Kalibo pero no problem kay naka DTX coffee mix kita naka DTX 500. D3 bayo pagi. Gwapo ang signal, gwapo ang aton nga mga upod, gwapo tayo tanan. Balik sa imo. Gwapo tayo. Pero mas gwapo gid sa buong kay ara gid aton nga honorable. Area manager. Karang maaring area manager ta. Ano gusto sa K5 balita sa umaga angkors ka pamahawon haw? Grabe gid yan. Damay bot silingon. Sige, unahan na to ng Iloilo ng mga dalago nga mga balita sa Iloilo sa Sir Ian. Wala, misturya lang ta. Salamat mo anay. Pagpasalamat kay hindi lang man bala ang nagbulig taga Iloilo, pati ang bukos nga Western Visayas nga may pamilya sa Pututan. Kami mismo nagbulig. Grabe mensahe mo anay sa mga supporters mo kag constituents mo kag K5 Sir Area Manager Ray Umalay. Sa haton pinalangga nga mga kasimanwa kag sa mga nagbulig sa aton sa sining nga kausa, akong gid kamo ginapasalamatan. Ilabi na gid ang bulig sa mga tao nga hindi ko makitaan. Madamo gid salamat sa inyo. Swerte. Pinala mga tamaw ko rin yung magita na. Diretso kita sa mga balita nato sa Bugaga mga kabyanan. No, diri sa may K5 News FM Iloilo. 88.7 mga ka-K5. So far do ay man gid sa mga dalaguan nga mga balita, magluwas lang sa mga series of vehicular accident, no, kag ining minor de edad nga nagpamuno mga kabyanan dito sa may distrito sang Miagaw sa aton sining Mandurriao sa aton sining mga ka-K5, isa ka fish vendor ang iya sining ginbuno, no, sa aton sining mga kuturan. Ang aksidente, isa ka senior citizen kay na or kahapon ang kadisgrasya, no? Nadisgrasya ang iya sini nga ginamaneho nga motor dito sa may distrito sang Sara kag ti sa aton sini nga mga K5, no? Sa wala ginalauman, no? Napatay man sa aton sini nga mga K5 and sa dugang naton pagid sini nga mga balita diri sa may K5 News FM Iloilo mga kuturan, no? Ang city government nagaplano man nga magpabaskog kag magpadugang sang ila sini nga traffic enforcement diri sa may syudad sa Iloilo, no? Sa kasunod sang mga reklamo man sa mga dalanon sa aton sini nga mga K5 diri sa may syudad sa Iloilo. Kinabaybaluan naton nga ang alkalde, ang mayor, bago nga elect nga bata sang incumbent mayor nga si Jerry Treñas, no? Sa aton sini nga mga ka-K5 kagang nagpongko amo si Raisa Treñas sa aton sini nga mga ka-K5. So far diri sa may K5 News FM Iloilo kag sa probinsya sang Iloilo, so wala man gid sa mga significant ka mga dalkuan nga mga balita ka-K5 babes, no, kag Western Visayas. Pero ginapahanomdom lang naton kag ginagahinyo ang Commission on Elections COMELEC Region 6 nga sa mga kandidato nga mga nagdaog, no, sa midterm election sang Mayo 12 nga tumanon ang ilang nga mga promesa sa pagpangampanya. Siyempre dala na kita dae. K5 babes, no? Why man ko nagpangako sa inyo nga pamawan ta kamo sang SNR nga pizza, no? Gato pa lang. Ay naman na kinanglan pang ipangako mo sa mo nakikabalo man ko nga masupa naman lang na eh.
Pero masaplot. Mahaplos magalitan. Oo. Te ambasan Comelec Region 6 Director nga si Dennis Ausan nagalao mining ang mga kandidato dapat may word of honor bala. No, kung anong ilagi promisa nga mga plataporma asang eleksyon ang commitment nila sa pagserbisyo tumano nila, no? Para at least mabatsagan man sang tawo nga ang ila pagpadalagan kag ang ila kausa nga ginawakal sa eleksyon, no, para gid sa mga pumuluyo ka K5 Babes, ka K5 Melmar, Western Visayas. Palabra de honor. Amo na nga ginatawag honorable. Importante na. Nasermonan pa ta ni Pastor Robert Pacardo. Ang imo nga ang bisan tinipik lang sang imo sining kwan, mga 1/3 lang sa imo sining budget para sa imo nga komitiba, iwaslik mo lang din sa mga katropa mo, why problema. Do atimprano mo pa ko ginapa magpati gani si mong mga pagpamati sa aton de. Pangguba. Ako yan, joke bala na, pero ko ni yung dayunon mo na, katumano mo na, sinuginabi kami. Librehon talang kaya sang kape, Papang Babes. Sige, salamat ka mo ng mga balita diri sa may syudad sa Iloilo. Salamat gid area manager Sir Ray Espiha Umalay, mga K5 babatian ang aton sining area manager ngin kaupo daton subong. Kabay pa nga kadaaga mo na niya. Ikaw na niya kadaaga, Sir Ray? Yung isla no pagid kwaw. Ay, nangkot lang siguro doon pala para nga makapreparar man ko eh. Makapreparar mo ko ang ihanot simo. Sige. Kantuhan ta na mga kakibay, Sir Jolets sa araw ha, Sir Jolets. Kaliwag, congratulations, AM Ray ha. Kung hindi mo matapyasan ang budget sa pututan, tapyasin lang ang budget sa K5 ha. Oh. Budget sa bulsa. Ito ko lang kontra. Alright, mga balita diri sa mo sa syudad kag probinsya sa Capiz, mga ka K5, isa patay sa pilason sa pagpanglutang sa may banwa sa Dumaraw, partikular sa may barangay Agsirab. Kilalang biktima nga si alias Strom, 43 years old, kag alias Reg, 45 anyo sa muning napatay sa pagpanglutang igo sa dughan, kag diri karon ginestablishar pa sang kapulisan ang motibo sa krimen. Balik sa inyo, Sir Babe, Sir Robert. Maraming salamat ka K5, Sir Jolet sa Roas, mga K5 katuan naton ang aton sinantike, Sir Melmar and Sir Nestor. Mga balita namon dyan sa probinsya kang Antique, may nag-viral nga isa ka vlogger, 15 anyos pa lang dyan, baguanon nga vlogger. Ginbash ta na kang mga taga ni matapos nga bay nakadto ka Nogas Island. Ginbash na ang green criticize sa Nogas Island nga raw ay kanong nga isla. Itom ko nung baras, hindi man puti. Ginbash ta na kang mga taga ni no? Nagpangayo kang pasaylo, kag piraman ka mga politiko ang mga opisyales tamo sa probinsya ang nagpayag nga maybe it's a call to action sa mga opisyales man yan sa anini nga i-improve ang isla. Samtang sa dugang pagig nga mga balita sa police report katong nagligad nga May 16 sa San Remeo sa may sitio Bubog, Barangay Maragubdab, mga alas 3:15 sa hapon, may isa ka lalaki nga ginlabo sa irong kag sa pungyan K5 Western Visayas matapos nga ora nagbayad kang anang 250 pesos nga utang. Istalat ang diyang biktima, diyang si alias Arman, ang gin-forward sa isa ka hospital sa Iloilo, samtang ang suspect nga si Tukayo Kupanistoro pagkapasakan kang kaso nga prostrated homicide K5 Western Visayas. Samtang may isaraman ka babae ginlabo na nga nang kaugalingan nga bugto regya sa may barangay Malayba, San Jose katong May 17 matapos nga wara nagbakal kang bagas ang anang bugto K5 Western Visayas. Ginabulong right now sa ospital ang diyang biktima, samtang wara naman ti plano ang diyang suspect nga pasakaan kang kaso ang anang kaugalingan nga bugto. Mura baka balita dyan sa Antique, balik ka rin nyo dyan, Bacolod. Salamat gid Sir Nestor and Sir Melmar dira sa Antique, mga kakipap. Kato naton si Sir Michael Silorio dira sa Kalibo.
Morning, Mr. Visayas sa Negros Island Region. Ang mga balita di sa Banosang Kalibukang sa Bilog nga probinsya Aklan naglabot gid sa 1,700 kilos nga mga tarpaulin sa mga kandidato sa nagligad nga election ang nakolekta sa LGU Kalibo, no? Ang amin yung pagpayag ni Ms. Dorada Reynaldo, Public Services Officer 3 sa Banosang Kalibo, ang mga campaign materials nga wala gin pangkakas ang iban nga mga kandidato. May ara man nga nagpangkakas pero ang iban wala gid, no? Naglabot gid sa 1,700 kilos kag naglabot man sa 2,200 kilos ang mga bamboo frames nga na-recover sang aton nga mga staff sang LGU mga K5, no? Inibilang tani ang mga kandidato mandated ni sila sa idalom sang Comelec Resolution 1106, no? Implementing Fair Election Act nga dapat 5 days after election himuson nilang ilang mga campaign materials pero ang iban wala. Ang iban nagpanghimos man pero ang iban wala gid K5 Eastern Visayas. Wala tang mga balita, no? Ginfile na sang kaso ang suspect sa pagpatay sa veterano nga journalist nga si Mr. Johnny Dayang. Ang suspect amo ning si Bibi Boy Kim Wensi Antonio Ibayang 39 anyos taga Bacoor Cavite. Nakilala ni siya paagi sa pag-backtrack sang CCTV sa atong kapulisan. Ginfile na sang kaso ang nasambitan nga suspetsado. Sa mga katapusan nga balita, isa man katanod ang pagkapasakaan sang kaso matapos sa may ginbuno ni siya sa guwa sang baylihan. Patay gid ang biktima nga si Adelaido Isuga. Ang tanod amo ning suspect nga si Rolly Imperial. Amo na mga balita di sa Aklan kag Bilog nga Banosang Kalibo. Balik sa imo, Daddy Baby. Salamat gid Sir Michael dire sa amon sa syudad sa Bacolod halos sa Bacolod halos nga mga barangay nga din ginhalinan sa atong sini nga mga KSS kag mga imbitado mga recipients sang birthday edition ni Doc Ramil Oy kahapon nagmalipayon. Grabe gid ang kalipay sang taga-Takuling nga nakabaton sang nagdaog sang e-bike kag ang 20,000 cash. Mga kakibay taga-Takuling mansulun sa taga-Takuling ang nakabaton kag nagdaog sang mga major prizes. Belated happy birthday kay Boss Doc Camiloy. Nagapagwa subong sang pundo ang Negros Occidental sang 10 milyones pesos bilang counterpart subsidy para sa ibaligya nga 20 pesos kada kilo nga bugas. Bot silingon, kung wala nang subsidy, basi hindi masustain ining 20 pesos ng kilos ng bugas diri sa amon sa Negros. Available na. I-announce lang galing kung din mga venue or mga stores ibutang ining 20 pesos nga kilo sang bugas. Reglado, sige. So, muna mga balita naman diri sa syudad sa Bacolod. Nagpangot kita, naglapaw kita mga ka-K5 sa atong sining kuan. Kulabos kita sa panahon sa atong sining K5 kamustahan. Di ko na pag-ibalik sa inyo Madamo gid nga salamat. Iloilo, Ruwas, Antique, kag Kalibo. Ray Espeha Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga. Hindi ko maunawaan ang iyong dahilan kung bakit ako'y pinili mo tinalagaan. Di ko kayang isip. Oras baga ka K5 alas 5:57 sa aga. Ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay. Ginatamyaw gid naton sa mayong aga si Ma'am Consuelo Chavez Kimba, ang akon pinalangga nga maestra dira sa may Barwas ang Putotan. Sa pag-ibig mo. Belated happy birthday, Ma'am Consuelo Chavez Kimba. And I pray to the Lord nga i-bless ka gid kag ipakaayuhon niya ang imo signay nga ginabatsyag nga balatian. Ma'am Consuelo, kag gaan ka sing dugang kusog, no? Sa pang-adlaw-adlaw nga tanan. I know nga kasubong suffer, no? Or experience ang imo sini nga challenge sa kabuhi. But then kabalo kitang mapag-on ang Ginoo kag ang Ginoo lang gid ang mayara sang healing power para nga ayo kag madula ang inang imo sini ginabatsyag nga balatian, Ma'am Consuelo Chavez Kimba. Salamat gid ma'am sa imo sini nga pagpamati Nagbugtaw gid kaw aga pa kag nag-tune in diri sa 88.7
K5 News FM Iloilo. Ita oras kag tiyempo. Naka-report si Wingwingo sa aton sini nga mga ka-K5. Antayan every morning ang K5 Balita sa umaga, 4:30 to 6 a.m. in the morning. Kaupo ninyo ka-K5 Ray Espeha Umalay. Karagasiling, the voice of the people is the voice of God. Alas 5:58 sa aga, oras sa K5 Balita sa umaga. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa